nga akon kinakanta. Istorya ni amon pamilya, tungod ang amon kabutangan anuna, ang ginagihan ka mga kapurihan, ang kapobrihan, ang amon ginikanan, ang kagutuman, amon ginagian, sanglit pud man, di ko hingangalimtan, ang kabutangan, nga amon ginagian, ira-inay itay, walay iba kapakabuhi, kundi pangisdalaan pag kumabuhi. Nagsiguro kami nga makabulig kami, at amon kaganap nga mga pobre. Hananging eskwela ka kami, nanay waray balon, nagaantos kami bisan nanay waray pagkaon. Pero yan na, ang panahon nagtagna, dako ang kitibhan, ang nahon pamilya. Inay itay, waray ibang napakabuhi, kundi pangistalaan pagkumba ito habukin. Nagsiguro kami nga makabulig kami, an amon kaganap ka mga pobre. Hananging eskwela ka kami, nanay waray balon, nagaantos kami bisan nanay waray pagkaon. Pero yan na, ang panahon nagkaguna, dako ang kinibhan, panamon pamilya, ang kapobrihan, an amon ginikanan, ang kagutuman, amon ginagian, sanglit pud man,